ginapatuman epektibo sa mga adlaw, Marso 17, ang panibagong big-time oil price hike. Sunod sa Department of Energy o kung DOE, yari ang range ng fuel price adjustments halin subong tubtob sa Marso 23. Una kita sa gasolina, 12 pesos and 90 centavos, tubtob 16 pesos and 60 centavos ang dugang sa kada litro. Sa liwat, sa gasolina, 12 pesos and 90 centavos, tubtob sa 16 pesos and 60 centavos ang dugang sa kada litro. Sa diesel, 20 pesos and 40 centavos, tubtob 23 pesos and 90 centavos ang dugang sa kada litro. Sa liwat sa diesel, 20 pesos and 40 centavos, tubtob 23 pesos and 90 centavos sa kada litro. Samtang sa kerosene, 6 pesos and 90 centavos, tubtob sa 8 pesos and 90 centavos ang dugang sa kada litro. Sa liwat sa kerosene, 6 pesos and 90 centavos, tubtob 8 pesos and 90 centavos ang dugang sa kada litro. Sunod kay Energy Secretary Sharon Green, nagpasugot ang Petron, Shell, kag Flying V sang staggered increases o kun utay-utay o kun pahat-pahat lang ang pagpasaka sang preso sa sulod sang 3 kadlaw halin subong nga Martes. Sa piyag bahin magapatuman naman ang sea oil kag total sang price hikes sa 2 kadlaw kun subong kag buwas. Amo pa lamang ini nga mga kompanya sang langis ang naminsunar ni Garin apang gindugang sini nga padayon nila pagpakig-angot sa iban pang oil companies kung magpasugot sila sa hingyo nga amat-amaton lang ang pagpasaka. Apisar utay-utay pang saka, may mga gasoline stations na kung sa rin gina-project na magadangat sa 114 pesos ang kada litro sang preso sang diesel subong nga semana. So for example, ang gas station mo nagbebenta last week ng gasolina ng 75 pesos. Posible yan na yung presyo niya magiging 76 pesos or pwede din siyang umabot ng mga 90. Diesel the same. Ang dapat i-increase nila is between 20 to 40, maximum of 23.90. So halimbawa, kung 70 ang benta mo last week, dagdagan mo ng pinaka-maximum na adjustment, 23 pesos o 24, lagay na natin, magiging 94 na siya. Actually, estimate namin mga 115 possible umabot. Depending. So there's a range. Depende kasi sa last week mo na presyo.